Kini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari na rin mga top stories of the day. Today is July 10, 2026, Biyernes nga adlaw. Bagyo Inday, nagapalapit na sa Batanes, pero muulanod na panahon, posible magpadayon sa Negros tubtub sa weekend. Dua ka persona na sapuan patay sa Victoria City. Isa sa ilang ginaligar, NPA nga nadakpan sadto sa Talisay kasunod sa tuboso encounter. Board member Andrew Montelibano nagpanginwala nga may kahilabtanan sa isabong operation. Dolphin nasampay sa higad sang baybay sa Valladolid na rescue. Kag sa Good Vibes Weekend, food trip naman ta sa tripping ni Romeng. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka dolphin nga nasampay sa higad sang baybay sa banwa sang Valladolid, tigayon nga na-rescue sa bulig sang social media. Isa ka dolphin na nasampay sa higad sang baybay nga sakop sang punta irigasyon barangay Tabaw sa banwa sang Valladolid, mga alas 10 kainasang aga. May pilasang among dolphin apang buhi pa ini. Sa bulig sang social media, marasig nga nag-contact ang personnel sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources matapos agin panawagan sa isa ka concerned citizen ang pag-contact sa among nga talatapan. Gilayon nga nakarespondi ang BFAR personnel, gin-assess ang dolphin kag gin-rescue ang nasampit nga marine mammal. Sa number 9, baligyan sang utang, prutas kag kakanin ginbuksan sa Bacolod City Government Center. Ginbuksan na sa syudad ang baligyan nga nahamtang sa atrium sa Bacolod City Government Center kay inasang aga. Kini kabahin sang kaliwa sa Bagong Pilipinas program sa Gobyerno Nasyonal kag ang pagbukas ini sa Bacolod kabahin sang ika-52 nga Nutrition Month. Ginsiling ni Attorney Mark Tico, Secretary to the Mayor, nga bukas lamang ang ini nga baligyan kada Biyernes nga adlaw. 80% sa mga nagabaligya diri, mga taga-barangay Alangilan. Bukod medyo layo ang kinahalinan kada Biyernes, ang refrigerator van sa syudad ang magakarga sang tanan nga mga baligya pakadto sa BCGC kag pabalik sa ilang lugar. Suno kay ko, ini ang bulig naman sa syudad sa ila. Wala sang balayran ang vendor sa mga baligyaan sa sulod sa BCGC. So ang purpose ni para sila mismo makaginansya dako halin sa ila mismo nga mga produce. Now diri sa Bacolod ang pag-implement sina sang kadiwa amo ni ginhimo naton dra sa sa government center nga atrium. It's gonna be every Friday, nag-start today. Every Friday the whole day. Mga farmers, local farmers ni sila halin sa Alangilan, sa Kabuk, kag may mga fisher folks man ta nga gin-identify nga para dra sila makabaligya sa sa aton nga government center every Friday. Sa number 8, ginsugura na ang paghatag sang bugas sa mga senior citizens nga wala sang pensyon. Masobra sa 3,500 ka mga senior citizens nga nag-edad 65 pataas ang tigayon nga nakabaton sang napulo nga kilo sang bugas Webes gikan sa syudad sa Bacolod. Ini kabahin sang programa sa Gobyerno Nasyonal sa Bagong Pilipinas bawat bayan makikinabang. Kung sa diin 94 million pesos ang kabugusan nga pondo nga ginpain para sa Bacolod City. Sa record sa syudad, mayara sa 94,000 ka mga senior citizens sa Bacolod, yara pa lang sa masobra 20,000 ang nagabaton sang pensyon. Ginsiling ni Attorney Martico, Secretary to the Mayor, nga nagapanghatag ang sang among nga bugas sa barangay Sumag kag barangay Kabug kag subong naman sa barangay Alangilan kag Banaco. Ang putom sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa programa ang makabaton sa napulo ka kilo nga bugas kada duha ka bulan tubtob sa Disyembre sini nga tuig. Sa number 7, isa ka amay ang patay matapos nga ginatake sa mga armado sa Banwa sang Kawayan.
Upod sang 29 anyos nga amay ang 3 sini ka mga kabataan sa nag-abot ang 5 ka mga armado nga lalaki sa ilang puloy-an sa Nabukid Gabahin sa sitio Butak, Purok 4, Barangay Abaca, Banwa sang Kawayan, Miyerkules ang gabi. Gitawag sa mga sospek ang biktima nga magwa sa ilang balay. Kag dito naging tiro sang isa sa mga sospek ang biktima sang makapila ka beses gamit ang long firearm, rason sang iya kamatayon. Isa ka mangunguma ang biktima kag nagaisahanon niya ang ginasagod ang iya 3 ka mga kabataan matapos sa laging bayaan sang iyang misis. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, hepe sang Kawayan PNP, may inisyal nga 5 ka igusang bala ang nakitaan sa lawas ng biktima. Na-recover sa crime scene ang 7 ka mga fired cartridge cases sa caliber 5.56mm. So, ginaimbestigahan pa namon ma'am kung ano gud ang motibo nga mo dito siya nga pang-isabla. So, under investigation pa ma'am as to the motive. Bali ang gopo doon lang sa common sa balay ang yang nanay bala mo sa ano ko nanay diya. Kaya isang tabo to nanay wala da. Naging katuan siguro. Bali sila lang kabataan niya ang nabilig. Sa number 6, isa ka teenager nakabunggo sa roadblock sa Banwasang Pulupandan, nagpalagas sa pulis. Gikan crossing Pulupandan kag padulong sa proper sang Banwa ang 18 anyos ka lalaki sakay sa iya motorsiklo. Sa gulpi lang siya nagdasig padalagan kag nabunggo sa roadblock malapit sa Pulupandan PNP sa barangay Zone 4 Miyerkules sang gabi. Gintawag sang duty desk officer ang rider apang nagpalagyo ini. Ginlagas ang kapulisan ang rider kag na-intercept sa National Road sa Barangay Patik apang liwat ka nagpalagyo. Rason nga ginblock sa kapulisan ang ialagyan sa kurbada nga bahin sang dalan kag dito natumba ang rider kag ang iya nga motor. Sang gina-inspeksyon, wala sa may napakitaan nga driver's license ang rider kag kilala kay alias JP, 18 anyos sang Barangay Sampinit sa Baguio City. Sunod sa kay Police Captain Ruel Piniero, hepe sang Pulupandan PNP, wala mahingagaw file via inquest ang kaso batok sa rider. Rason nga gin-release siya matapos mag-lapse ang 12 hours ng reglementary period sang iya nga detention. Ano nga case in case ipasaka, sir, sa Monday for regular filing? Ang ano ma'am ng disobedience, resisting arrest under Article 151 of the Revised Penal Code. Ano reason yung nga nag-evade arrest, sir? Nadlock sa kuno ma'am kay Wise sa driver's license, then nakainom siya. Sa number 5, aktibo nga kaso sang HIV sa Bacolod. Naglabot na sa masobra 1,400 samtang may 3 na nga napatay sa mga balatian sa unang quarters ng 2026. May 45 ka mga bag-o nga kaso sa human immunodeficiency virus o kung HIV ang na-record sa unang quarters ng 2026 kag may 3 na ka mga persona ang ginbawian sang kabuhi bangod sa nasambit nga virus. Sa record sa Department of Health, agdangat sa 1,437 ang aktibo nga kaso sang HIV sa Bacolod City. Ginsiling ni Jonathan Diaz, ang focal person sa council, nga 15 anyos ang pinakabata sa Bacolod City nga nagpositibo sa among virus. Sunod sa iya, parayon ang massive testing sa syudad sa mga eskwelahan kag mga barangay. Agud madapatan sa nagakaigo nga pagbulong ang mga nagpositibo sa HIV. Dugang pa ni Diaz, dako nga pagpanghangkat sa ila ang kampanya batok HIV. Amo ang wala na nagapadayon sa pagpabulong ang mga persons living with HIV sa mga ospital. Ining sunod sa iya bangod iban sa mga biktima na huya nga magbalik-balik sa ospital. May pila ka mga pasilidad sa Bacolod City ang bukas para sa mga check-up kag bulong sa mga persons living with HIV. May mga programa naman ng syudad para sa pag-edukar sa publiko, ilabi na sa mga eskwelahan may angot sa HIV. Then also the main target population amo ang LGBTQ plus community sa respective nato nga barangays, and then the youth nga ma-include sa aton nga HIV awareness campaign and also testing sa aton nga 61 barangays. And also sa aton nga i-continue nato ng aton nga mga BPO companies kay mostly nga as per record may mga kita nga mga cases sa aton nga mga BPO companies.
Sa number 4, ang UniFed na nagsapol sa mga mayor sa Negros Occidental kainasang aga para sa ginaduso nga pag-spray o kung aerial nga pag-spray sang kemikal batok sa peste nga RSSI nga nag-apekto karon sa mga katubuhan diri sa Negros. Sa pagsinapol pod sa mga alkalde ang tiglawasang Davao Aeroworks Corporation nga moang in charge sa spraying gamit ang eroplano kag ang tiglawasang biggest fertilizer and chemical supplier nga si Ruby Cruz suno kay UniFed President Manuel Lamata. Uyab niya nga personal sila makaistorya sa mga alkalde. Ang ginaduso nga aerial spraying ang nagabalor suno sa iya sang 55,000 pesos kada oras ang lupad sang eroplano nga sarang maka-cover sang 100 hectares. Safe ini sa tao kag bisan pa sa iban nga mga sapat-sapat nga beneficial sa tanom. May 250,000 hectares sa katubuhan sa bilog nga isla sang Negros. Nagabalor sang 200 million pesos para i-cover ang bilog nga isla. Mas madasig ini kun ipaanggid sa drone spraying nga nagakinahanglan man sa 1,350 ka mga drones nga nagabalor sang 175 billion pesos para ma-cover ang bilog nga katubuhan sa isla. Maga-train pa sa iya sang drone pilots. Kung backpack spraying naman, magalawig sang 2 ka tuig para maubos spray ang katubuhan. Kinahanglan nga likupon suno sa iya para hindi magsaylo pa ang RSSI. Paggamit sang fungi bilang pangontra sa RSSI ang long-term solution na. Labing importante nga masabat ang RSSI problem bago nag-apekto ini sa sugar production. Sa nagligad nga crop year, gikan sa 2.1 million tons sang kalamay, nadagdag ini sa 1.8 million tons. Ang gasto para sa aerial spraying ang iabaga sa mga LGU sa abong proposal. Sa ulihi nga datos ang SRA, mga 32% sa katubuan sa Negros Occidental ang apektado sa RSSI. They will not spray 200 meters from houses. So kung may balay, 250 meters hindi sila mag-spray. Okay? Now, dira masulod ang drone. 250 meters na, 200 meters, dira sila ma-spray manual. By drone. Para safe. And then, they will avoid poultries, they will avoid fish ponds, all those areas, they will avoid in spray. That's where the drones come in. I-incorporate namon ng duwa. Okay. But we have to move fast because what UniFed is trying to do is save the crop for next year. Pasugod tagaling October. Kung hindi tayo ipagtapnaon, according to the SRA, basta i-go-on ka sa RSSI, automatic 50% drop. Sa number 3, ginhimutig ni Board Member Andrew Montelibano nga may kahilabtanan siya sa illegal na operation sang isabong. Ginarespeto niya man kuno ang PNP kag handa siya mag-kooperar sa otoridad. Kung ginakabig man siya sang PNP nga person of interest suno sa kay Montelibano, nagapati siya nga ini bangod ginapanag-iyahan sang korporasyon nga katapo man siya. Ang propiedad nga sakop sa Hacienda Pilar sa Barangay Alicante sa Ibi Magalona. Kung sa diin, suno sa PNP, may ginapatigayon nga illegal nga isabong. July 8, sa nag-operate ang PNP para mag-service ang warrant of arrest batok sa kay Runel Garde nga most wanted person. Kag sang pag-service ang warrant, ang mga pagkadiskubre sang PNP sang illegal nga isabong. Klaro man, o kung di klaro man imong Tilibano, sang nagkit-anay sila sang PNP, yara siya sa iya kaugalingon nga propiedad kag ang ini nga lugar hindi man maglayo kung sa diin kinasiling nagakatabo ang illegal nga isabong. Lapitanay ang duha ka mga lugar. Dugang pa niya, wala man siya nag-obstruct sang justice. Iya gani gitugutan ang kapulisan sa pagsulod sa iya nga lugar bangod sa ilang nga operation sa most wanted person nga hindi niya man kilala. Kung may salagid man siya suno sa kay Montelibano, ini ang pagrenta sang ilang pagrenta sa ilang korporasyon sang ilang propiedad kay alias Ricky. Lipod na sa ila ihibalo ang ginasiling nga illegal operation nga ginpatigayon. Balabag sa iya tutunlan suno sa iya ang illegal nga isabong ka ini mismo ang nagapatay sa industriya suno kay Montelibano. Sa piyak ka bahin na file sang PNP ang complaint batok sa 4 ka mga nadakpan nga ginaligar illegal nga isabong sa Provincial Prosecutor's Office. Tigaylo nga inquest, ini ang naging regular nga filing. Gin-release na ang 4. Ginapanugyan o kung ginpanugyan sang fiscal sang dugang nga ebidensya ang PNP investigator para sa application sang cyber warrant para mabuksan nila ang equipment na gin-confiscate.
they say I am a person of interest, maybe it's because I am a part of the owner as some corporation. Well, ako, I would like to tell the PNP, kay General, na that's okay with me. No, this might have a little damage on my name, but it's okay. You're open to investigation? Of course. Anytime they invite you, I even heard that they will invite me. Nahulat lang ko because I am ready to cooperate. No? What I know, I will have to tell them. Because number one, I think it was just a process of kung ako maglagtao mo nimo, ang sala namon is because nagparinta kami. Amo nang sala namon, but kung magparinta, ganito hindi man sala. No? Because hindi mo man makontrol. Once nagparinta, hindi mo man makontrol what they will do inside. But kami naman, kung kami nimuo nila, hambal nila, makondisyon naman. No? For me, that's it. ano yung suspend yung mga nahuli? Ngayon, na-inquest na natin sila. Meron na pinapakomply sa amin yung prosecutor's office na iba pang mga dokumento. Ano yung cases sila, sir? Cases they face? Ano yun yung sa anti-illegal gambling case, kaso natin sa kanila. Na-release sila daw, sir? Ano yun ang tinatawag doon is release for further investigation. So pag na-submit natin yung mga documents, so ipaprocess ulit ng prosecutor's office kung may weight yung ating pinampang kaso sa kanila. Actually, nirelease namin sila dahil yun ang advice ng prosecutor. Sa number 2, kadto kita sa aton nga weather update. Ang bagyo nga Inday nagapalapit na karon sa Batanes pero ang maulanon nga panahon magapadayon sa Negros tubtub sa weekend. Nagapalapit na sa Batanes ang bagyo nga Inday kag nagahinay na ang puwersa sini. Ang outer cloud band, so kung ang puti nga band sa outer portion sa bagyo naga-extend sa area sa Luzon nga amo nagadala sang ulan kag hangin. Sa idalom naman nga parte, ang clouds nga halin sa western section sa pungsod, amo ang southwest monsoon kon hangin nga habagat. Ang habagat ang gipabaskog sa bagyo nga Inday kag ginabutong pasulod sa western portion sa Pilipinas. Ining nagadala sang mabunok naman nga ulan sa mga yara sa western portion ng mga probinsya lakip na diri ang Isla sang Panay pati na ang Negros Island region. Ini ang rason kung nga anangin maulanon ang panahon humalin kainas ang kaagahon tubtub subong diri sa Negros. Ang Isla sang Negros ginpaidalom sa yellow rainfall warning. Meaning sa yellow rainfall warning, 50 to 100 millimeters ang ulan ang ginapaabot. Sa sining nga volume sang ulan, ang mga lugar nga masami nga ginabaha ang may posibilidad nga bahaon. Amo man ang mga lugar nga nanubuan pati na mga higad sang suba. Tubtub sa buwas ginapaabot nga magapadayon ang maulanon nga panahon sa Negros Occidental kag bisan pa ginapaabot na ang pagwa sang bagyo nga Inday sa PAR sa buwas. May posibilidad sa gihapon nga mangin maulano ng panahon sa Negros dala sang habagat. Gani ginabisuhan ang tanan nga mag-ulo aligmat batok sa baha kag landslide. May masobra sa 600 ka mga pamilyang gin-evacuate sa Isabela, La Castellana kag Moises Padilla tugas ang baha. Kag bangod sa weather condition, suspendido man anay ang biyahe sang roro kag barko pa Iloilo kag o konang mga barko pa Iloilo kag Dumangas halin sa Bacolod. Pulupandan pag Guimaras, San Carlos pa Toledo kag Cadiz pa Bantayan. Subong hapon may report nga hindi malabyan nga mga taytay bangod sa pagbaha sa may Canlaon City pati na sa Baguio City. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Duha ka mga persona ang patay sa separado nga mga shooting incident nga nagluntad sa Victorias City. Ginatunan pa sa PNP kung bala konektado ang amo nga mga pagpaniro. Patay sa unang shooting incident si Jerome Ceballos nga isa ka caretaker sang duta suno sa PNP. 8:20 sang aga sang nakabatong tawag ang PNP kami natabo nga pagpaniro sa City 5, Gawahon, Barangay 11. Sa inisyal nga impormasyon, mga 5:30 sang aga sa nabatian sa mga pumuluyo ang mga lupok. May nakalabay nga mga residente sa motorsiklo nga nakapark sa kilid sang dalan kag dito nakitaan ang lawas ni Ceballos nga may igo sang bala sa ulo. Duha ka cartridge cases sang .45 ang na-recover.
mga 2 ka kilometro ang kalayon gikan sa lugar ni Ceballos nga sakop sa gihapon sang City 5, may isa pa gid ka shooting incident nga natabo. Gikilala ang biktima kay Alex Cunanan, 59 anyos. Sa inisyal nga report, ang bata ni Cunanan ang ginpuwersa sang 7 ka mga nakamask nga persona dala sa lugar kundiin siya. Pagabot nila sa poultry farm nga ginatinira ni Cunanan, nagtingwa ang biktima nga malagyo pero siya ang ginpaarakan tiro. Nag-agom inisang nagkaninaing nga mga pilasay ang lawas. Na-recover sa crime scene ang mga basiyo sa 2 ka mga 45mm kag 11 ka 5.56 mm. Si Ceballos, ang isa sa 5 ka mga ginaligar NPA nga gindakop sa Matabang, Talisay sadtong Abril, kag report nga may kahilabtanan sa engkwentro nga naglutad sa Tuboso naging kamatay sang 19 ka mga persona. Pero tigay nga na-release si Ceballos. Parayon pagpangusisa sang PNP sa shooting incident, lakip na kung ano gibala ang motibo sa pagpatay sa duha. Ang nauna po si Jerome Ceballos noong mga 5:30 pero na-report po ito mga anong oras na na-report. Yung pangalawa po ay si nung iniimbestigahan po nila yung unang site, may another body was discovered 2 kilometers away from the first incident. Hindi ko po ma-ascertain pero sinabi po sa akin na habang ila-conduct nila yung investigation, may another body was reported ng 10:30 AM. As of 5:30 and 9:30. Hindi po, yung pangalawa po 10:30 AM na-discover yung pangalawang body. Sino yung pangalawa, sir? Si Alex Cunanan. Sino yung na-arrest? Opo. Barangay Magahom. Gawahon and Barangay 11. Balik PD, their bodies lang were discovered or were they talagang... Na-discover na lang po doon. Sir, sila yung na-arrest ng NPA suspect? Hindi ko po ma-check pa, iba-validate ko pa. Masyado ka stressful sa mga balita pero yari ang pagpabalo namon sa inyo nga pag-good vibes ini nga weekend. Ano nga F ang nami himuon kung tigululan? Syempre, food trip. Nagibalo ka mo bala nga sa Bago City, mayara sang manamit nga sopawan nga makapaubos sang 500 ka mga sopaw sa kada adlaw. Sa may boundary sa San Enrique kag Pontevedra, may manamit nga lumihan nga makapaubos man sang 1,000 ka mga bowl sang lumi sa kada adlaw. Kung sa Hinigaran, may manamit nga kalan-an sang seafood sa higad lang sang highway nga kung magabiyahe ka pa south. Kung gusto mo lang mag-road trip kag mag-food trip, ini ang guide namon nga ginpreparar para sa inyo. Kinabuas sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Panyapon, temprano pa, no? Anyway, shout out ani sa ating live viewers sa buong hapon si Ma'am Chona Evangelista Caredo, mayang hapon Digicast Negos watching from Singapore. Si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast and IR kag sa Ruming, watching from Pulug Pandan kag keep safe everyone and God bless us all. Si Sir Cyril Zamora Villarta, #PRONIR, mayang hapon sa aton mga mapisan, mayang gabi, nagali sa aton mapisan nga mga kapulisan sa ilalong San Negros Island Region PNP. Si Sir Romel Mahilong Galio, good PM Digicast Negros. Si Sam De La Torre, Pamplona, mayang hapon Digicast Negros, watching from Dammam, Saudi Arabia. Subong nga hapon no, kung subong nga gabi may mga reporter nga ang gin-improvise nga alagyan bala patabok sa Maaw sa may ginto sa may Buenos Aires Dampi. Hindi siya malabyan bangod sa baskog nga dalo-do sa tubig galing sa kabukiran. Sa Canlaon City, mabaskog man dalo-do sa tubig galing sa ibabaw sang bukid papanaog. May gin-improvise man nga alagyan pero hindi karon maagyan anay no. So kinalantaw ta nga kusog ang dalo-do sa tubig halin sa kabukiran papanaog. So mangin careful anay ang tanan no, halong kita tanan-tanan kag panilangan tani lakat sa panahon kay mangin maulanon patubtub sa weekend. Kagamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa Lunes. Have a safe weekend everyone.